Nakahatag na sang sabat ang Department of Public Works and Highways Region 6 sa opisina ni Iloilo 5th District Board Member Attorney Rolex Suplico. May kang tanan sa mga detalye sa proyekto nga ginapangayo sini sa iya nasakupan sa 5th Distrito. Sa interview sa Bombo Radio kay Board Member Suplico, iya ginpahayag nga nakahatag na ang DPWH sa iya sang report apang hindi kumpleto ang mga ini. Handa naman nga magsulat sang reklamo si Suplico sa Ombudsman. May kang tanan sa nasambit nga issue agod mahatagan sang klaro kag nagakaigo nga transparidad ang mga proyekto sang DPWH nga ginaimplementar sa ila distrito. Sa matandaan, nagpatigayon si Suplico sa investigasyon na tuhoy sa manumalya nga mga flood control projects sa 5th Distrito sa Talatapan sang DPWH. Mabudlayin na makaduy ko sa proyekto, maway kami din nakakaya map. Pero no, makabalik dahil yung proyekto makita, ha? Pero kung sumubray na sa chimpo, kag sa bridge sila sa akong sa kulang-kulang nga papilis, panahon ko, prepared ako dala magsulat sa complaint sa ombudsman, ha? Kontra sa ila. Okay. So, prepared ako da. Pero konsultahon ko na yung abogado ko. Okay. But why ko pakakita sa ilang pinorward sa ako? Nabatian ang pahayag ni Attorney Rolex Suplico.